Seguridad sa syudad sang Iloilo mas ginpahugot pa samtang nagahilapit ang highlights sang Dinagyang Festival. Task Force Dinagyang wala sang nabaton nga pamahog sa pagpatigayon sang Dinagyang Festival. Kapulisan ginpasiguro nga ipaidalom sa dispersal ang mga grupo nga magahimo sang huol sa festival area. Inyang gintutukan ni Rujimar Sukaldito. Duha ka adlaw antes ang pag-umpisa sang highlights sang aktibidad sa Iloilo Dinagyang Festival 2019. Amat-amat na nga ginapahugot ang seguridad sa mga mayor nga dalanon sang syudad sang Iloilo. Buwas nga adlaw, mag-aumpisa ng pag-deploy sang mga augmentation force halin sa Police Regional Office 6. Samtang subong nga hapon ang pinal nga security planning para sa 3 ka adlaw nga aktibidad. Sa subong, wala pa sang namonitor o konabaton nga informasyon ang gintukod nga Task Force Dinagyang sa pagpamahog halin sa mga terorista kag rebuilding nga grupo. We have a series of conferences with the AFP. Ang medyo may mga issue lang sa safety at security doon lang sa mga interior. If you observe, may mga encounters sa outside the city, but here sa city walang monitor na diri sila maghimo sing atrocities. Ginpanindugan man sang kapulisan nga handa sila nga ipaidalom sa dispersal ang mga militante nga grupo nga magapatigayon sang hublag protesta kadungan sang aktibidad sa Dinagyang. Ginpanindugan man ni Defensor nga hindi nila pagpanugutan nga makasulod sa festival area ang mga grupo nga magahimo sang huol sa dalan umpisa sa adlaw sang Biyernes. This is a religious activity. This should not be a venue for them to air their political issues. Ang Dinagyang is purely religious activity. Sa ibang lang na tinion nila kung gusto nila maghiwat sing mass action nila or rally. Ginahinyo man sa publiko nga indi na magdala sang dalagko nga mga bag kag patalom agud indi manginhuol sa seguridad nga ginapatuman. Upod kay Romel Porquia, Rojemar Sukaldito, One Western Visayas. Sa kaangot nga balita makapin 3,000 nga mga pulis iga-deploy gud magbulig sa pagbantay sa Dinagyang Festival 2019. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Nagapanghanda na ang hanay sang kapulisan sa pagselebrar sang tuigan nga Dinagyang Festival. Magapadala sang dugang nga puwersa ang kapulisan alin sa mga Provincial Police Office sa bilog nga riyon iniagod nga magbulig sa seguridad sa Dinagyang Festival. Buwas nga adlaw nakatala na ang send-off ceremony sang masobra 2,700 ka mga kapulisan halin sa Police Regional Office 6. Pagadugangan pagidini sang 200 ka police personnel sa adlaw sang Biyernes. Masobra 700 tanan ka mga pulis sang IPPO ang magabulig sa Iloilo City Police Office bantay sa seguridad sang publiko nga magatambong sa selebrasyon. We have worked that for more than a month kung paano i-secure, and we have already done CIMEX exercises, simulation exercises, and na-anticipate namon kung ano mga incidents na pwedeng matabo, mga probable events or incidents that will happen, and we have planned it out kung paano mag-action, and I believe the PNP having the security task, we are already 99% ready. Magapatigayon man sang 24 oras nga random checkpoints sang Iloilo Police Provincial Office sa mga kabanwahanan pasulod sa syudad sang Iloilo. Lakip diri ang banwa sang Santa Barbara, Pavia, Liganes kag Saraga. We are also going to beef up yung nasabing mga police stations na nasa periphery ng Iloilo City for the conduct of 24/7 checkpoint. Kada judging areas butangan sang 70 ka mga pulis kagang iba nang igalapta sa bilog nga syudad agud magpatuman sang police visibility. Sa kabugusan 2,347 tanan ka mga pulis humalin sa nagkalain-lain nga probinsya sa bugos nga riyon bilang dugang sa puwersa sang Iloilo City Police Office. Nagsinapol naman ang mga otoridad na tuhoy sa ila sini pagaplastaran ng mga standby post sa mga inadlaw sang Dinagyang Festival. Said Daryl, kung may mga dalagko gani nga mga event para isang festival kag tulumpok ang mga tao, isa sa nakabalakan sa tanan ang threat sa mga terorista. Anong mga tikang o preparasyon sa aton kapulisan para masiguro ang peace and order diri sa aton labi na sa mga tumalambong sa Dinagyang Festival?
Said mas ginpahugot pa sa mga kapulisan ng ila sini nga intelligence monitoring na tuhoy sa pagpamahog nga dalasang terorismo kag sa kadamuon man sa mga pulis nga ginpang-deploy sang Police Regional Office 6 makasalig ang publiko nga hilway sila sa katalagman nga dalasang pagpamahog sang terorismo. Said, Madam, mga salamat, Daryl Marie Sarmiento.